Sa distrito sang Lapus, isa ka balay gintupok sang kalayo. Pati kaingod nga balay na ulamid sa sunog. Nakatutok John Sala. Bansiki nga gaw pagwa sang ilang mga gamit sa balay ang mga pumuluyo sa barangay Manzaya, Lapus, pasado alas 8 kagabi isang maglumtad ang sunog. Ang isa ka bata ngayon nagdali-dali ipapagwa sa mga santo sa ila altar. Ginatudlo ginhalinan sang sunog ang ikaduha nga panalgan sang balay nga ginapalag-iyahan ni Estelita Doronila ka ginaparentahan sa pamilya ni Lani Contreras. Suno sa saksi nga si MC wala lang magdugay sang ininagwa sa balay sang matulopangdan nga nagadabadaban na ang ikaduha nga panalgan sang balay. May lupok, dra nga side sa sulod do. Tawagod yung tropa ko sulod de, laga kami de. Daan ni Magyaw, galing may lumupok. Naulamid man sa sunog ang kaiping nga puloy-an nga ginapanag-iyahan ni Rena Madamba nga temporaryo ginarentahan ni Adoro Madrid. Tungod sang pagbuyluganay sa mga pumuluyo, gilayon niya natap na ang sunog. So liga mo nagabulig man piyak barangay kag mga tambay sa mga lalaki. Kinabulobanta 100,000 pesos ang halit niya ginbilin sang sunog kag ginhibalo pa ang ginhalinan sang kalayo. Upod kay Cirilo Renduque, John Sala. 1 Western Visayas. Sa distrito sang Haro, building sang Iloilo Agribusiness Center kag isa ka supermarket nasunog. Palyado nga koneksyon sang kuryente ginatumod rason. Nakatutok John Sala. Ginpuhag ang mga pumuluyo malapit sa building sang Iloilo Agribusiness Center sang makita ang madamol nga aso kag kalayo nagaibwal sa nasambit nga establishmento Sabado sang kaagahon. Ginatudlo na gali ng kalayo sa kisame sang nag-ookupar nga establishmento sa lugar nga DLS Supermarket nga ginapanag-iyahan ni Darius Umapas. First thing na lang tao to is electrical in nature gid. Which digto ta naman nakita to nga mga broken wires nga may mga beads which possibly digto man naghalin ang aton nga source of ignition. Tapos nadagdag ini sa mga sa mga baligya sang DLS Supermarket. Naglapta sa mga kaingod nga mga sa sulod gid sang naglapta sa isa sini nga establishment, sir. Alas 5:50 na sang agas sang nadeklara nga fire out. Naglabot sa 2 milyones pesos ang ginatumod halit nga ginbilin sang sunog. Wala man sang may napilasan sa sunog. Upod kay Cirilo Renduque, John Sala. 1 Western Visayas. Ginpuhag sang dako nga sunog ang mga residente sang Sitio Bantuds, Barangay Manok-Manok sa isla sang Boracay, kaina sang kaagahon. Alas 3 pasado sang nagluntad ang sunog. Madasig man nga nagresponde ang Bureau of Fire Protection apang madasig nga nagdako ang kalayo. Ginabulubanta hindi magnubo sa 30 ka mga balay kalakip ang mga boarding houses nga human sa light materials ang ginlamon sang kalayo. Makapin isa ka oras antes gindeklara nga fire out. Hindi pa matumod kung pila ang kabugusan nga halit nga ginbilin sang sunog apang sa karon padayon pa sa giyapon ang investigasyon sang BFP sa Boracay agud mahibaluan ang gintunaan sang sunog.